5. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, mga ka-aksyon. Miyerkules itang presentation sa inyo naman nga panutuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Kung natin man pagabalikan ang aton nga kasaysayan sa Setyembre 14, 1815, September 14, 1815, mga ka-aksyon, amaning adlaw kung saan naguntat na ang bantog o kung ang kilala nga galleon trade sa tunga sang pungsod Pilipinas kag Mexico o kung ang panawag diri Mexico. Ini mga ka-aksyon, matapos ang pila ka tuig nga pagnegosyo sang pungsod Mexico sa Pilipinas, kagamuman ang pagbayluhanay sang pila dira ka mga merchandise o kung mga baligya, mga ka-aksyon, sang duha ka mga nasyon. Ini man, mga ka-aksyon, ang naguntat pila ka tuig antes pa man nga nakuha man sang pungsod Mexico ang ila kahilwayan gikan naman sa mga Spanish colonizers. Kabalo naman kita nga ang Spanya mismo ang nagkontrol sa halos tanan nga mga negosyo sa bilog nga kalibutan, kag ini sila, mga ka-aksyon, na government gikan sa Madrid. Subong man, mga ka-aksyon, ang pagbukas ng ginatawag nga Suez Canal. Amo ni sa mga ka-aksyon, ang isa kadako dira ang alagyan o kung passageway. It's a human-made body of water o kung alagyan na siya sa ara dira ang ginhimo nila nga lulutsan. Ginpadakuan nila, mga ka-aksyon, ining isa ngay man nga do kanal gid saya. No, kay ti may mga porsyon da nga kung maglabayan lagko ang mga barko, ginasira ang pilag kabahin sang kanal para magsaka ang tubig nga mo ni ginalagyan sa mga barko, mga ka-aksyon. Idra bangod sini, mga ka-aksyon, man ang pagbukas ng Suez Canal imana bukas sa madamo nga mga inventions sa mga steamships kag nag-reduce o kung nagbuhin bala sa kalawigon sang pagbiyahe sa mga sakayan pandagat talin sa Espanya padulong sa pungsod Pilipinas. Namakon mo ang biyahe before kuno that would talk years or let's say abi mga 3 tubtob 6 kabulan. Pagbukas ang Suez Canal tinaglambot na lang 40 diyas, mga ka-aksyon. Because of the 40-day travel, it opens more and business opportunities. Ilabi na sa mga Mexicans, mga ka-aksyon, nga magnegosyo dari man sa Pilipinas. Bantog gate, ginitawag naton nga Galleon Andalusia. Ang isang replica ng 17th century nga vessel nga ginagamit, mga ka-aksyon, sa paglayag sa tunga sang Pilipinas kag Acapulco sa tion sang galleon trade. Ano ba lang mga bantog, mga ka-aksyon, kag makabig naton positibo nga resulta sa galleon trade nga ginapatigayon sang Mexico kag sang Pilipinas? Ano nga mga prutas ang gindala diri? Kabalo na ka mga ka-aksyon nga ang The Mango de Manila, inibala ang garangan o kunang tamarin pagid, kalakip man ang bugas, subong man ang karabaw. Sang 1737, ina sila unang gindala sa mga Meksikano Meksikano diri sa Pilipinas. Subot silingon, nakuha na nato ng mga sapat ngayon na ginpabreed lang diri sa pungsod Pilipinas ang karabaw. Pero kung makita nyo, diba, they are much more common in terms of other forms of animals which are relevant sa karabaw, mga ka-aksyon, diri sa digto sa mga Mexico.
And wala abot sina mga kaakson ang pagpamulang o kung cockfighting actually originated kag gininfluensyahan kita sa mga Mexicana, ang mga Chinese tea, ang textile na bala, ang tiles mga kaakson, ang fireworks display o kung ang mga palupok, halin man na sa mga Mexican nga culture. Tuba mga kaakson, kita ka na sa mga kabukiran, aragyapon ang tuba, arab lang doon gina-filter mo or ano ginawag na nila, gina-culture mo, ang duga na mga kaakson, gikan sa isa kalubi, ang ito naton nga coconut wine, di ina mga kaakson na galing man sa mga Mexico. Sa mga pagkaon naman, kag mga prutas, mga tanom, ang gindala diri sa aton sa pungsod Pilipinas sa mga Mexican. Awaning avocado, alin gina sa Mexican culture, gina mga kaakson, ang guava. Ano galing guava? Lipat na ko, bayabas. Papaya, no? Papaya. Pineapple. Ano pagid sa sapat man, isa man daw lalabot sa Carabao, ang kabayo. No? Isa pagid ang mga kaakson. In terms of culture, ang Moro-Moro, Moriones Festival, ang imahe blalim Black Nazarene nga ara subong sa Quiapo, halin man ang mga kaakson sa mga Mexican origin. Pero after all, negosyo ina and may gindalagid man nga positibo nga pagkabutang diri man sa pungsod Pilipinas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginanak Sonjan Diaz. Mga kaakson, 102 Diaz na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 109 kadlaw antes man ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. Nano bala ang mga bolo-balita nga dapat iyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. May parigbago naman nga accomplishment ang La Carlota City PNP sa ginpanigayan nila nga Manhunt Charlie Operation. Nadakpan nila mga kaakson ng top 1 station level nga most wanted person. Ito man sa area sa Barangay 1 Poblacion sa sulad sang La Carlota. Ining suspetsado nga ginkilala kay Rene Candari Sr. 59 anyos, isa ka truck driver mga kaakson. Inisagri may kaso yung rape ang lala padre kay ti minor de edad ang biktima. Dili mga kaakson ang warrant of arrest ang ginpapanaog na sang korte kag permado mismo ni Judge Yap Camiso ang branch sa branch 74 sa syudad sang La Carlota. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, ginkumpirmar diri ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sang Hinigaran PNP nga ang sospetsado sa pagpanghimulos nga nagluntad dira sa may Barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran nagapabilin sa gihapon sa ilaman nga custodial facility kag ginapreparada mga kaakson ang papasaka sang panumbungon kon kaso batok sining malademonyo nga tao. Tangod ba kaakson iya diri kinimuslan ang isa ka 11 anyos nga babae. Makon moluyag siya 22 years old ni sa. Kung naluyag kagin man sa iya, o tani ginulat-ulat mo man nga magligal, kagin agi mo man sa husto nga pamaaging pagpangaluyag mo noy. Imo yang utok mo noy do kurtoged. Nami lokiton lang, makon mo minor de edad. Nilusob mo yay mo sa tunga-tunga sang katulogon sang kagahon. Ikaw kami malain kay mo yang atuyo. Ara, da katulog sulod sang selda. Sa ato naman nga headline number 3. Dugay-dugay pabati natin mga kaakson ang natabo. Among ginahambal ko kapon pa daw, may matabo gini nga ninalisay bla. Angot sa'y nagaway sang pasero. Oy natabo diri sa may Bangga Metal sa may Barangay Alihis sa Bacolod City mga kaakson. Ang driver sang isa ka traditional nga jeepney kag ang driver man sang modernized jeep ang naglalisay. Anong ginalisan nila? Kay hambal diri inisal mga kaakson para may idea kamo base sa nagalap nga video online ang paningdugan sa driver sang modernized jeep
ang pasahero ang nagpapara kag may nagpakita sa interes nga magsakay sa modernized jeep. Ang problema kay may nagapundo, may nagaparada, may nagahulat nga traditional jeep sa uluunhan. Ay na ano mang gurong driver sang traditional jeep. Manaduay na kwaon sa pasahero tungod sa inyo. Nangakig ang driver. Ang tugin sukmatan niyang driver sa modernized jeep. Ang ila konklusyon papanaugon ang pasahero. Galing kay ang pasahero mapapanaog mo yan? Ilabi na nga ang desisyon kung sariin ka masakay nga sahi sang salakyan lies on the person. Depende niya sa tao kung di ka masakay nga jeep. Tuptop masarangan mo mahal nga plite kung gusto mo arabi rahida. Agwanta kag pa gusto ang imo ginawa. Radyo. Ikon why ka na kesarang do lang alang gilbo budget yara ka sa may traditional jeep suporta lokal man. Dalan kay karon pamati naton makakson kamo mandara anong inyong mga reaksyon sa sining nga senaryo kag laboto naton liwat karon try kay hapon duay ginaton na labot si Police Major Jun Jelibas ang bitaw pagbase karon ng transport sector dira kung available ang ilang linya i-check man naton yung reaksyon diri kay dubatit na naton boss may patigayon nga pag sinapol ang local government unit kag ang transport sector sa Bacolod. Radyo. Sa iban pa nga balita, may sabo nakuha sa pasahero. Radyo. Isa mga kaagson ginakabig nga persons with disability o kung PWD ang nakompiskaran o kung nakuhaan sang illegal nga droga sa Bradco Port diri sa Bacolod City mga kaagson. May lang kay siguro blana kabaton man sang update kon monitoring ang Philippine Drug Enforcement Agency ilagilayon nga natap na ning pagsulod sang illegal nga droga nga ginabit-bit lang gali ginadala lang sa bagahe ni siguro sang isa ka PWD pero tinigin mga drogista subong no. Pero sir, ma'am, may ara pag ginabla ko na ibang nga pamaagi hambal to legal sa interview do na dalin siguro. Wala ginanaton matulot check dara mga delivery panel van. Do base black yung ambal sang isa hepe sang kapulisan bago na kuno mo dos nila sir. Ginapasakay sa delivery van, ginabutang sa tunga-tunga para to hindi ko masimutan. Sumong bago naman pati PWD ginadalasa pa sa matonto nila. Radyo. Sa mga balita national mga kaakson, balita gikan sa Bacolod City Government Center gali karon no. Oy mayo ni nga balita 682 ka Bacolod noon nagbato na sang tig 10,000 pesos nga livelihood assistance. Yehey! Radyo. Kag mga kaakson, ano na tong update sa ano to man ang educational assistance to bla? Dugi pasalig lang tong iba now. Tamo pa way kakwa. Amo ginasling to daw, hindi gid magpinagusto wakal kay basib na mga disgrasya ka. Radyo. Yan ang magkagso na pondo naman sang Vice Presidente sang Pilipinas, Vice President Duterte. Nagpatag sa kaundan sa nga pondo. Nakon mong ginapropose nga pondo para sa OVP nagalambot 2.2 billion pesos. Sumaon ta na karon kung bala enough gid man or base kulang pa ng 2.2 billion pesos nga ina. Kag sugar order number 2 ginpirmahan ni Presidente Marcos nga nagatugot sa importasyon sang sugar or sang 150,000 ka tonelada sang refined nga kalamay. Naligad, hindi sila gusto sang 300,000 metric tons ang gipirmahan tubla sang daang nga mapisalis sang SRA. Subong nag-allow sila 150 pero mati naton tunga-tungaon ni kuno may masunod pag gini kuno nga sugar order kay dumay dugang pag gini. Nagasulit-sulit ng Japon teno to natabo. Sacrificial lamb to no kay para mapahalay ng tatlo do mo na. Do mga opisyal ka SRA to. Pero tigid dyan no basta ganit pamulitik ka ang nagalibot ni. It's sugar-coated by politics. Most likely you are in danger. Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:10 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Aksyon Reports Afternoon Edition.
Merkules kita, Setyembre 14, 2022. Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mabalita nga natipon sa ato mga Aksyon Unit Reporters. Ato na Aksyon Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita sa dili gid mo madugay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Antes maman sa mga barbarita mga kaakson, may mga mensahe ka mga ulig nyo ipadala, hindi gid magpahawya, hindi gid magkahawya. I-text lang sa ito naman yung text hotline 0963-7570874 o kung ibutang dira sa ito yung live streaming, ato ni na pagabasahon sa diligid lamang madugay. Pero this time, hindi na kita maguyang pasang panahon, i-check nato ng pinagaling sitwasyon sa palibot naman sa sulad sa makulod sa bunggid lamang hapon. Join na sining hapon sa ito yung pangalaga, dato naman nga patulwan, Bravado Patrol. Basta Miyerkules, ubod naton si Aksyon Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Eden, mayang hapon. Good afternoon, Action John. Nagsatanong naton ng mga kakson. Good afternoon. Happy Mother's Day. Hindi pa, ano pa lang, Bespiras ng Pasko. Sa ato niya, Happy Mother's Day. Asa ito niya galayan? Sana all. Wala tayo kakaulihin mo, gauna pagati. Tingala ko, do ka namin isang irit ni Papang Kagina kay... Amo ginaya, do basta... kondisyon eh. Amo ginaya, basta Mother's Day, pati ang father, gakalipay, no? Sana all. Kay, may kulito naman si mother, kay father. Gani, galing kay Aksyon Eden, kung una ko no hatag, una man naubos. Sana mo all. Kaya mo naman yapon ang sindan, kung buwas pa yata, pagka buwas ng batas ng buwas mo, buwas naman yapon. Sa bagay, kung buwas pa yatag, pilitin sa ka magyapon subong. Pero ang iba na action dyan, wala naghahatag. Kaya ang iba ng mga mother, katultol na lang, kahit na-surrender ng ATM. Why na nagatultol, gamatomato na lang iban. Sana all. Si Papa nga niyo, may ginapita naman diyo. Ba't piyari, sino naman yung ginapita niya niya? Ano yung gulaw, friends? Dapat sa dan friends. Ano, grabe ba? Pati yung, grabe natin, slamuka na din sa slamuka na sa isang ginpang hapitan niya. Pero, Ati, kumaga muna guro, makabira-bira naman sa ito na tilaw sang Donols Bla? Sana pero, all. para mo. Damo ginagurong iya nga target na, basta gani may, alaban-laban gidaw. Teka, balo ko na garagumo ilaan mo. Do sampat gidang saboray, no? Oo, ganamitan. Ganamit. Juicy. Kung si Papang pa daw, juicy, gid. Sana all. Laging guto man ko ba, pero di basi makaagi kami na kung makapa-birthday kami na sa kay Archie Muigo, dira ang hardworking lasinggero na sila City ko, no? Birthday lang kami na. Happy birthday na. May birthday celebrator? May birthday. Happy birthday, In-greet ko kay Basi, makapanyapon kami pa karon. Dos others kayo. Sana all. Hindi na. Pero diri tayo action. Pwede ka na nakalusot kuno to Makigan di ka ron, no? May nasundan din na mo, no? Namin, kaya sa lakyan, no? Nakita ko to gina, may mga nagbinaistay na to mga driver. Gani? Yan. So, pag gusto na lang naguro pa kairo, kung din sa masakayan. Oo, hindi sa mas komportable. Kay pariyo man lang sila nga duwa nga jeep mong. Yes, Oo. pero importante, sa pagsulod sang jeep, suksok na lang kamo sang face mask. Oo. Kahit sa ordinance natin, basta public place, kag wala sang mayo nga ventilation o kung closed door, suksok gid sang face mask. Pero si optional, o kadamo sa mga nasugata, taksyon dyan, no? Nagalinakat sa dalan. Oo. Wala na nagasuksok sang face mask. Ano ba action na ideal ba sa open space, okay lang man nga kamukha mo Oo. lang be. Pero once kunara ka Oo. na sa sulod sa public transportation, suksok agad ya. Yeah. So, subong o, tanawa action dyan, kaya kadamo na yan sang mga ginakaptan man nila ila face mask para sa inkaso por kaso sa wayon na sila be. Okay, hindi ka na yung matabo action ideal nga masakay ka sa lakyan, masulod ka establishment. Basta magsulod ka lang yung building, face mask kagid mong. Correct. At may iban, actually, mga sensitive, mandala action dyan, citizens, nga di kung sila
sila abi may hapon sila or ano lang mga masakit sugapa nila kag istorya sila wala naka-face mask i-require nila nga mag-face mask kay tinahadlokan sila kay ti aware naman gid ang tanan mo sa COVID-19 kay ginakakulbaan na nasong tanan nga magbalik naman ang kadamuon sang nagapositibo sa COVID-19 kay kabudlay naman niya magbalik naman sa stricto naman nga panggawi kadumdum katong nga sa una to kita lang yung mga subong nga mga inoras ba tawhay isang lakas ng patrol kay ti wala sang iban nga kung sino lang nga makapagustog sa ila sini nga panimalay. Subong although nga hindi gid man traffic especially diri sa may area sang alihis action dyan no. Pero ti amo ni oras dati pala uli nasang mga ka-aksyon naton gikan sa trabaho, gikan sa eskwelahan, ti ang iba nagabantay na lang disigad para makasakay sila pero importante nagasuktok sang face mask kag ti subong niya moderate lang gid action dyan no, ang dalagan sang trapiko hindi mo gid masiling nga bumper to bumper gid unlike sang una kag ti miskan ang dalan araneta nga mo gining kadamo hindi sa mga nagalinabay di kidamo man ruta sang jeep wala man mayo sang traffic action dyan bisan nga alas 5:15 na titingguluwa gid sang mga empleyado kag sang mga estudyante kay ti kadamo naman subong action dyan sa mga access roads mo galing kay may ara man mga access roads nga ginabangkay o subong tiya mo nang budlayan maglabay ang mga motorista especially kundi sa ulo nila ang dalan bala kay may ginaubra ang iban wala proper signage ti kabudlay kay dira sila gakabulasot kung nga kaisa pero importante amo ni ang makita naton subong sa dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod bisan along Lacson kagina action dyan sa paglabay naton do medyo dira lang giduro traffic gawa dira sa may Burgos Locsin dira sa aton dabas dalom sa may hospital ayon hasta na dito sa may Capitol Lagun given may ara sa mga traffic lights amo nagabulig-bulig sa dalagan man sang trapiko wala labot sa traffic lights ara man nagabulig ang mga bitaw personnel para mag-guide man sa dalagan sang trapiko pero hindi subong action dyan traffic gate kay do nagtuon naman kagamaton sining authorities nagasigi man pang saway kay kisa mga naga-cause lang gid man isang traffic ang mga naga-illegal parking bala especially sa downtown area dira around Central Market nga ginalabyan da sang kadamo man sang ruta kisa ginaparkingan pang dalan kagamay kagamo ni inoras kay extend ang lamisa sa mga vendors manda sa dira nga area tungod man sa city legal, sa ibita o sa kapulisan nga para ma-maintain ang katawhayan sa amo ng mga dalanon, nagahagan-hagan ang dalagan sang trapiko. Kagina action dyan, nagtupa ang tulutalithe pero do wala man nadayunan ng ulan, may pila lang ka-part sa aton siningang kalangitan nga may gulugalom pero do wala man indication nga may madamol nga ulan nga patupa. Although wala sang sunset, subong ka magalumon ang kalangitan, ti balaan na ti karon kung may pagtupa sang ulan, importante dala lang sang proteksyon sa lawas, kalo, payong kay ara sa gyapon ang mga masakit kadasig na sang maghilanat ang tawong ginakita link dayon sa COVID, magkipaksil kung ano pa dang uso subong nga mga masakit sa aton sa nga palibot. That's why nga dapat halungan ginato nato kagalingon. Health is wealth mga ka-aksyon. Balon lang sang patients man, kung diin ka man gabiyahe subong, ka may iban gid man diri sa palibot sa syudad sang Bacolod nga medyo amat-amat nabugat ang trapiko hasta na ni pagka alas 6, alas 7 action dyan. Yung iba nagapatutawhay danay antes magbiyahe pa uli, ang iban hingagaw man. So batayan karon ang aton sining balita kompleto nga detalye sa na-intercept to kagina sa may bread report sa aton pabalik report dili sa imo sining palatuntunan. Observation report sa sa patrol, Action Eden Aboso una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa observation report sang Patuluan Brabado Patrol with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:20 na.
Mga kaakson sa nasiling na naton kagina, may nag-viral na naman online nga videos ang kusariin nagninalisay ang duha ka mga driver. Ang driver sa isa ka modernized jeepney nga nagabiyahe dira sa alihis nga area mga kaakson. Kan driver naman sa isa ka traditional nga jeepney amo ni ang old gidya ng design sang jeep mga kaakson. Kumbaga ang pinaka-specific ko ron ang air-conditioned kag non-air conditioned nga jeep. Ang rason diri kag ilang nga isyu mga kaakson kumo nga do may aras ang ginatawag nga gamay nga paglalisay in terms sa mga kaakson sa pasahero kay ti may nagapundo nga pas nga jeep nagaulat las may bangga metal bla amo da mga kaakson ang intersection sa may barangay Alihis nagaulat ay isa ka ang isa ka jeep sang iya pasahero di may nakitaan sa kami nagahulat nga pasahero sa ulunhan galing kay nagsagaya sa may mga kaakson kung nagsakay sa modernized jeep. Kaya mo tuguro ang ginalantaw nga rason diri ga pamangkot man ang or rather nagapanindugan ang driver sa traditional jeep na kuntani digto nagsakay sa iya kay ti nagahulat sa. Pero ti may mga panindugan man diri ang isa mga kaakson ang driver sa modernized jeep nga hindi tiya gusto. Iyaya ka mga pasahero gusto nga magsakay digto mga kaakson. Di medyo lawig-lawig man ilang ninalisay. Tob-tob nga asa ulihi nagalin na lang ang isa ka jeep. Ariyo pa matya nato ng ila kay nga pagbinayluhanay sa mga tinaga. Kapag kimra, hindi na balang yun ba sa ka? May naman sa kayo kamitin mo niya. Hindi pa pa na ako na lang tayo. Oo, gani una ka gani. Kasin kasi na pababaw. O gani malibot may mga pasakabit ko. Mga kami yung gani. Ano, malasaw. Ang balaw. Ikaw yung gusto nyo manaw. Klaro, ang pasayro kang balaw. Ano gani ang balaw mo sa gani? Kaduwa na na yun. Ako ka rin na ako man. Pabayaan ko na nga na. Ayaw, kasi hindi mo na ito. Kaya parito na rin natin sinal. Ayaw pa sa ilo na nagsakay. Hindi ko man umod. Yung ganun, mama. Mama, ako na kami ganun ng bala na mga nito lang bala, pababaw. Inasakaw na na. Ikaw naman pala, okay? Di pa video yun lang. Alaga nga ang balong mo sila tuluhan, ang balong na tol, sa ilog na sipo. May malakat yung mga makaahon yung mida mo. Sunod ka sa akon. Sunod ko kasi mo, mamamigan niya ang papabaw kami. Alam mo pala sila o? STL result first row. Ang balong mo sila gali kung gusto mo manaog. Ate, balas sila yan o. Hindi pa sa'yo, kang bal nga masakay sila yaw. Sira na ito, sir. Ang balong mo, ay, kaya gaano sa mga taksya, kaya gaano kaya sa sa'yo. Ate, ara ganyo, gayaw ko na si mo, araw, yan, nasa o. Araw pa man ako, sila yaw. Video yun na lang, ano to? Oo, araw, sa'yo. Sa ilo mo to, no, guys. Sa'yo, malaga ako na biyak to. Ano ganyo? Kamu ganyo? Araw, trao ka mo kayo. Ikaw na mo sa baba? Okay. Ito lang. Kakala mo doon. Kay Papa na ako. Eh? Araw, di naman ako bro. Hindi naman ako. Dapat ko parking, ho? Dapat ko parking. Dapat sumunod sa sapon. Uy, wala problema. Video yun sa pati ko sa mga. Uy, wala problema. Kung masakay ka mo sa sila. Bakit yun? Ako na lang ito lang sa riyan. Talala ka ron ah. Nakumbol na nga pa sa'yo. Boss, kaya pa istorya na kay boss. Tawag si Boss Coron. Oo, ang bala na. Adto ka itong gusto ko. Hindi ha, Adto ka lang daw kay... Ipakita na lang. Walang video nga ginapan. Nung mga pasayro lang mo. Mayuhay tayo na mayuhay. Ara pa sa'yo yaw. Huwag lang pa pala ako na gani o. Ara na hindi ka magsupa na ako. Ano mo nga sa sapon. Matakaw
Amo na makakson ang portion kid lamang. Actually, 1 minute na naman ang bilintan eh. Pero anyway, that's the content no sa sini mismo nga viral video. Gusto ta rin ako naton sang ilabala nga advice no. Ang bitaw mismo kay sila man makakontrol ni basi patawag na naman sila nga duha. Ako bago pala ni nakasulod dira ang mga transport sectors ngayon eh. Labi ng modernized jeepney nga liwat naman nagkada sa dalanon. Amo naman ni natabo makakson, but I already presume and assume that will happen. Kay labi na nga daw wala pa ginaplastar masado. Ano ning katabo ni? Is this the implementation already of the Land Local Transport Route Plan, ang LTRP? Or anong sitwasyon sang pagpakuha sa pasahero, ang pradahan? Isa lang ka pradahan ini ang modernized jeep, kag ang traditional jeepney. Para bala hindi pa ba sila nga digto lang ko iwa kay to aircon to. Okay na guro kung korto. Pero in terms of from point to point destination, inadako gina mga kakson problema kay pwede ka gina kapili dumakambal kay kompetensyanay nga ina. Pero palang taho nga bala kompetensyanay pero hindi mo sinakadako ang agwat o kanang diferensya sa pliti. 13 ang modernized jeep, 11 ang traditional jeep. 2 ka piso sa diferensya kada ko dako gid sang kinalain ko magsakay ka sa duha. Aksyon Radyo. Tama na mga ka-aksyon, try naton karon no. Labuton na kuha kita sa statement regarding naman may angot siya concern para ti diri sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Radyo Bacolod mga ka-aksyon may ara badahang po ng tao kung ano ginang matudtod kag dapat irahimuon para kay intindi man sila kag hindi sila maipit no. Wala man nga kasi kita gakapili kita kung ano sakyan naton. Ang point and diri is we have also to take consideration nga nagapangabuhi man ang mga drivers sa mga traditional nga jeep. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Aksyon Radyo. Nagabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May sis ko sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot magidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang pigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations!
mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Johnny Diaz, Balita na Patas, Action Radio. Ang regular nga pag-supplement sa life extension vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa pagpahaganagan sa pagtugas ang type 2 diabetes nga madatian kag komplikasyon sini sa ato naman nga lawas kung sufisyenteng level. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga Balita na patas. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:41. Pabalik diri sa aton nga pagpangalagan. Mga kaaksyon diri sa sulad sang Bacolod, may mga kaso kung sariin ang pila ka mga gasoline station. May mga nagapatughong nga mga motorista. Mga pa na bla 4-wheel vehicle kung pribado nga salakyan. Ang problema, kay wala nila ginabayaran. Ginabilin lang nila, hindi lang kaisa na tabo. Sini nga si Mana, do multiple times na tabo and gina-record gidya formal dira sa station number 4. Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalaga to know some details about this one is Police Lieutenant Freely Cayaw, ang Deputy Chief of Police ng Station number 4 kay Tisubom do pagkabalota ang Station number 4 may award sa may Police Regional Office 6 and Police Major Rich Egoe ato digto sa may Iloilo. Dari naka-standby sa Station 4 si Police Lieutenant Cayaw. Sir, good afternoon. Si Action John sa Action Radio. Sir, good afternoon, Gid. Yes, sir. Thank you, Gid, sa time, sir, no? Anyway, sir, i-confirm lang naton. May mga nakaparecord na gid man, sir, sa Station 4 nga nagareklamo nga gasolinahan bla nga may nagapatughong sa ila, wala ni dayo tapos do wala ginabayaran. May ari to di duwa ka complaint, sir, sa duwa ka gasoline station. Ano na yung mga area, sir? Ano nga mga gasoline station kag area, sir? Ang total gas station sa CL Montiliban, no? Kag ang Eco Oil sa Burgos Extension. Okay. Sa digto na sa ulunhan na gali, sir. Oo, sir. Oo. Ano kuno, sir, ang ilang complaint? Ano kuno natabo, sir? Bali, may nagpatugong sa ila. Dayon, pagkatapos niya matugong ang iyang diesel, dayon niya nilakat. Sang suspekta, hinabayaan niyang iyang blaydan. Mga tagpila na so ginapatugong nila, sir? Bali, ang isa di ka reported na complaint, ang amount ng iyang blaydan is 700 pesos. Then ang isa ka complainant man, ang amount ng iyang bakal nga gasolina, bali 1,520. So, mga duwani. Ano ni sir? Isa lang sila ka ginalantaw nga suspect, sir? Oo, the same person ang ilang gina-complain. Isa lang gigali, pareho lang. Anong salakyan niya kung sir nga ginagamit, sir? Montero. Montero Sport? Tapos why siya gabayad? Iyaya? Oo, sir. Ano kuno, sir? Ano, sir, nang wala siya may ginabayad or may ginabilin pa sa nga daw pa kuno-kuno nga nagabayad? Bali sa isa ka gas station, may ginbilin siya nga credit card. Apan pag-swipe siyang tailor, wala siyang unod ang iyang credit card. Mga ginbayaan niya na lang ang iyang credit card. Ginbayaan niya na lang? Tingala mo gurong tailor nga kaya ginkwaya credit card daw? Tiyan mo na, sir. Tingala mo gurong tailor nga ano si Sir Man, nga ginbilin niya ng credit card, wala yung ginkwaya, wala gali unod. May unod, nakaginlagiwan niya ni Sir ang iyang balaydan kag upod ang credit card niya. Amo ni siya, sir, ang Action Jamie ara to the picture mo may ginsend ko da sa aton ano. Amo ni siyang do color white or hindi, sir? Lain pa gini. Silver. Bali, ang description di sang iyang kwan, sir, Montero Sport. Oo, Montero Sport. Okay. SUV gid siya. May ara na sila, sir, na identify nga suspect ni sir or nakilala na nila. May allege na ni siyang ngalan di sir sa amon. Pero ti allege pa man lang na, hindi pa man nato mapalayagid, sir, no? Oo, ganun, sir. Oo. Diri man taga Bacolod man, sir.
Oo, bisa iya di nga ang data nga ginkuhan sa aton nga ang mga complainant. Oo. Record. Ano sir ang inyong ginaobra subong sir para may ara kita plan or may gina-measure tiblang nga ginaobra sir under further investigation pag inisa nga kaso sir? Oo, pero ang isa ni daw pala file siyang kaso pero do i-refer pa ni sa aton nga investigador sa barangay kay daw base may ara man siyang report nga ginapaidan isang pamilya niya kung mamonitor nga may amon siya nga ginhimo. Kung baga, gali may mga record nga daan nga do damo na sa cases nga mo sina. Oo, sir. Sa barangay, man sir, nga barangay or lain? Sa inyo sakop man o sa hindi, sir? Dali date kami sa aton investigador sir kung ang certain suspect ni kung din ginig sa star. Oo. Sige patawag siya sa barangay for po settlement sang iya nga kuan sir, complainant. Okay, ang amon information nga nabaton do hindi lang ni daan kuno sir duwa ka mga gasoline station may iban pagid na do amo man ni kasubong man ang ginapang obra. Ano imo sir advice sa mga gasoline stations sa mga nagatrabaho dira sir? Labi na kung may mga kaso kaangay sini. Well, yung advice naman sa mga gasoline station sir nga mga vigilant regarding sa mga amon nga mudos nga magtugong bala nga daw hindi Kando ka dulo-duda sa iyang pagpatugong mayo pa siguro sir sure nila ang driver nga paan nila daan sang gali mula ning like ito ang payment sang nito sa payment abi sa gasoline station after na yan tapos magbayad oo gani oo amo gid na amo lang ang vigilant lang sila sir sa gatugong kung daw duda sila sa personalidad sa tao manging awareness lang nga daan. Oo. At least, maano ka ni sir, kina-identify nila ang ini nga taho, tapos siguro may mga record man sa plate number, kanakuhaan man footage. Oo, kuhaan na lang daan nila kung ano mga plate numbers ang salakyan nga datugong sa ila. In case nga maglagyo, may kuhaan ta daan, tapos na lang natin investigaran para pagkakuan monitor ta lang sa LTO makuha na daan kung sinong owner. Oo. Sige. Anyway, duwa ang officially record, sir. Asan una nga mga inadlaw, sir? May idea ka mo? Ang previous niya nga quarter sang August 17, ang latest niya is August 17 ang first. Ang latest niya is September 10. August 27 ang previous niya siya. Kaya ang latest niya is September 10. Okay. Last week lang, gid. Last week lang. Oo, sir. Sige. Sir, thank you, gid, si mo time, dari Saxon Radio. Good afternoon. Sige, sir. Thank you, gid, sa imo, sir. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Storya gapon related sa transportation, no? Pero tema ng mga abilidad nila ni. Pero check na rin, we cannot judge mo kung natabo. Kinisini, kinikiti kung continuous na bala. Hindi na tolerable nga klase sa activity. Kung kaduwa ka na imo ya, patugong ka lang tumatsagan mo, bayo mo lang ginhalid mo. Kaya balo kanong concern, mas kalulo, o yung pump boy, kay nali, sila naman nabunan, 1,500, 700. Ang 1,500 ni pila pa ni kadlaw nila guro nga sweldo. Ano nga opisyo sa mga tao ni? This time mga ka-aksyon, i-check na natin diretsong patrola. Ato na nga Bravado Patrol Action Oliver ang may angot. Sinibila nga hindi man bypass operation, entrapment operation. Naging panigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Dara mismo mga ka-aksyon, may bread report. Kompleto nga detalye kay na plastalan kay na ang inisang report mga ka-aksyon ni Action Eden. Musta on tano na niya sinog ni nadakpan nila no ning natabo paano na diskobrihan sang PDEA ining ginabitbit amakon mo masobra 1 milyon ka pesos nga sabu. Amo ning na-recover mga ka-aksyon sa isa ka PWD dira sa may Bradco Port. Let's get to know the details o badaton si Action Eden Aboso sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden, please come in. Action dyan, naglambot sa 1 milyon 20,000 pesos na balor sa ginasuspect sa Cebu. Na-recover sa isa ka PWD, one person with disability. Matapos na diskubrihan ini sa Bradco Roro Terminal Port sining hapon, Setyembre 14. Nagpaan ginkilala kay Marshall de los Santos, 49 anyos, kag taga Barrio Kaingin.
Lapas, Iloilo. Sunod kay PDEA Agent Dalisay, si Port Interdiction Unit Chief, magkaduluda ang giho ni De Los Santos Kunasyon dyan pagsulod sa port terminal, kagin aligar nga nagpamalibad nga magpa-baggage scanner, rason nga ginseparar siya kagin pasimutan sa K9 dog sang Coast Guard ang iya nga dala. Dugang pa, nagpungko ang ido nga indikasyon nga may illegal nga shabu ang sulod ng bag ni De Los Santos. Dito, kag nadiskubrihan ang 3 katag 50 gramos ng ginasuspetsan shabu nga nakaputos sa plastic kag nabutang sa foodstock. Palayag ni Dalisay, ila po sisaon ang background ni De Los Santos kag diin pa ini may connection. Buwas nga adlaw, masakaan sang kaso si De Los Santos sa idalom sang Section 5 sang RA 9165 ukon ang pagpitbit ukon pagbiyahe sang illegal nga droga. Actually din, nang pakadto siya or pakadto Iloilo or nakaabot di sa Bacolod that time? Pakadto siya Iloilo, action dyan. Subot sila nga hindi sa Bacolod. Correct. Kay Mabiyahe siya. Oo, kay suno si iya, nag-abot lang di siya kagapon, kag nagbisita sa iya mga himata, iya pamilya, dira sa may barangay Tangob, kag natalana nga magpauli subong nga adlaw. Okay. Ante siya nga magpadulong sa port, kagina, naghapit siya sa may, suno niya sa iya alegasyon, action dyan ha, naghapit siya danay sa iya abyan, dira sa may barangay Banago. Pagtapos niya hapit, nagkadto da siya sa may grocery store da bala. Sa may lapit sa may Santo Niño stop, nagbakal siya sang tubig kag sang iced tea. Sunod sa iya alegasyon ni De Los Santos, pagwa niya may nagpalapit sa iya nga isa ka lalaki nga hindi niya kilala, brusko kuno action dyan, kag nagpamangkot kung taga diin siya, tigin sa batya nga taga Lapas. Kag ginpamangkot siya dayon kung saan o siya mapuli. Out of innocence, nagambal mo siya nga mapuli na siya subong pakadto na siya gani sa port. Ang natabo sunod sa alegasyon ni De Los Santos, bisan hindi niya kilala ining lalaki nga nagpamangkot sa iya, may gindupol nga black nga amotong foodstock action dyan nga may unod nga sa illegal nga shabu. Why sa kabalo? Why sa kuno kabalo? Wala siya kuno kabalo. Kag wala niya kuno ginbukad. Kaya hambal niya nang tapos to ginhambalan lang siya kuno nga ipadala ni sa iya pag abot ito sa Dumangas, may mapalapit lang sa iya action dyan kag tagaan lang siya sang kwarta. Tigin pamangkot ko siya about sir, hindi mo kilala ni ang nagtuhol si imo, wala mo giginusita kung ano niya ginpadala sa imo. Tihambal niya action dyan, may isa pagid kuno ka lalaki nga nag-upod ning nagduhol sa iya, kagin tuy-tuyan siya pakadto sa port. Amo nang aligasyon niya. Pag abot dito sa scanner, siyempre pag scan amo na kapag rikisa sa iya, pagbalikid niya, wala na tong lalaki, pero siya gin-hold na. Bangod nga makadulo, suno to kay Agent Dalisay, makaduluda na ang iya sininga pang galaw, iya sininga pang giho, I mean, kag may nakapkapan na sa iya nga do something illegal substance bala kag na-confirm pagid kay syempre ang K9 na train na sila dyan mo nga magpungko bala ko sa lugar kung diin sila nga may na-discover nga illegal substance. Kaya mo na to dayon pag tanaw sang aton sininga PDEA, Ramatong Maritime Police, mga taga Station 2, subong man ang Coast Guard, nakita nga naputos ni sa foodstock ang 3 katag 50 gramos nga nabutang sa do ice bag lang na bala. Hambal niya, wala yun siya sa ideya, kag wala yun siya nakachansa nga siningon kung ano ningin padala sa iya, bangod nga may nag-upod sa iya, pakadto dito sa port. Tinga nagpabanagos sa Action Eden, nga nagpabanagos ha? Nagkadto siya kung sa iya nga friend. Tinga friend yan, hindi to kilala. Hindi ko kilala sa friend niya. Kaya bali tapos, nasa kuno bisita action dyan sa friend niya. Nagpakalda siya tubig sa Pure Gold. So kung ginsugo sa galit nga matuwad man sa. Oo. Amo to ganing hambal. Sana Amo to ganing hambal po action dyan. Kung hindi iya kilala, wala iya ginusisa. Kasi ko ikaw may ipadala da si mo, dalon mo man. Amo na hambal na naton, you don't talk to strangers. Oo. Sa bata, patagin na tudluan na tana. Don't talk to strangers. Si iya, ito gindala pa lang get. Kaya ginpromisahan siya sang kwarta. Di pa mangkot ko ganit. Di pilagit tong kwarta nga ginpromisa sa imo. How? Diya, wala ko kabalo, ma'am. Amo na bala? Okay. Sige. Wala sa kuno kabalo kung pilangin promisa sa iya, pero may promisa kuno nga kwarta. Kaya ipamangkot man siya gani kung ano iya trabaho, wala siya trabaho, action dyan. May ara man siya sang PWD ID,
iya kuno nga upod sa ila balay ito sa lapas iya lang may mga ginikana nagkadto lang ito siya kuno kagapon kay nagkadto siya sa iya nga mga himata dira sa may barangay Tangobte under investigation pa to siya ginhold siya sa police station 2 kag tanawon pa tong mga background ni action dyan kay actually hambal sang maritime police da may mga tip naman git sila nga mga nagakabaton regarding sa amo nga modus naman. Action Eden ang balik ko ng Pure Gold Banago. Subot siya yung Indigo Banago Kay tichakto man si Ma'am Vargas, ang Pure Gold Banago hindi na barangay Banago, barangay Tun siya eh. Barangay to. Oo, pero barangay hambal niya. Pero hambal niya sa Banago siya nagkadto. Okay. Sige, sige. Diba, lang na dayon sa corner. Oo. Maglakat-lakat na siguro gamay na. Diya mo nang hambal niya da. Halin siya sa Banago tapos nagpa-Pure Gold da siya. Kag mo to nagbakal siya kag may nagpalapit sa iya naghambal pa siya diyan iya ni aligasyon ay pabati talang karon ng ang iya sininga tingog hambal niya daw pulis man to gani ma'am ang nagpalapit sa akon gamit niya pa yung pulis hambal ko nga nakahambal kabi nga pulis hambal niya kaysa pang tindog balahaw daw pulis sige lang i-check na action Eden no amo na yung aligasyon niya action dyan pero sige lang kay under investigation pa man siya sa ating sininga mga kapulisan. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat, Gage, sa report ni Action Eden Aboso. Ibaloon to na kununogin ang monitoring sang ato naman nga kapulisan. Pero do alang-alang na tiyempo, na lang ko? Or may kinanglanon pa ta? Sige, mabalik kita pagkatapos ginamang sini. Luyag mo bala makaangkon sang mabakod ng immune system, maibato sa mga makatalaman. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonar. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod yung matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming diri. Sa Balita na patas. Mga kababainan, kinalakinan, kakatunga-tungaan sa pagpolisi ni tag sa mapuligaan, hindi kayo pagkalibatan, nga dapat tinduan ang kalawasan, magkilamos, magpanibin, o kung mas maayo, kung magpaligo, pagid mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura. Sa Minnesota, USA, may hapon dara, Ma'am Jane Benedicto, naga-monitor man sa may seaside Tangob, Sir Limuel Yap, good afternoon. Ma'am Daisy Santoyo Lisaw, Sir Ray Flores Barrioga, Sir Melvin Peñafiel, Ma'am Christine Miñez Villalobos, Ma'am Karen Miraflor, Sir Alexander Pila, thank you so much sa pag-monitor. Si Ma'am Evelyn Nepomuceno Aragido, nga nagapamati man. Naraman si Sir Vicente Maglaki Jr., no, naga-monitor gid from the City Heights Subdivision. Raymar Beranyo Lengoste sa Hagimit, La Carlota City, good afternoon. Isabel De La Rosa, Inday Blasa, Ma'am Homa Lumina, Ma'am Lorna Diligencias, Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Toto Balolot, ara man nagapamati kag si Ma'am Ana Sinoro. Aksyon Radio. Evergreen Herbal Capsule, yarin ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. Johnny Diaz, Balita na patas. Aksyon Radio. Good afternoon dra kay Police Captain Armelin Vargas kag sa mga kapulisan sa Station Number 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:04 na, lampaw na kita sa panahon. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa inyong pagpakikupod sa aton nga pagpangalagad subong nga adlaw. Salamat sa aton nga Patrol 1 Brabado Patrol with Aksyon Eden Aboso, aton nga News Center man Aksyon An Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A, Master Control sa aton naman nga technical side, upod naton sa Aksyon Oliver Pason in Aksyon JM Baikin. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon An Defensor Lisay.
Sa kinaandan ako naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!